Patay nga baboy nakitaan sa suba sa Baguio City. Posible hungod nga ginhaboy sa Baguio River. Sa Eileen Pedreso may nagarat sa balita. Naglain ang pamatsyag sang residente nga si Silya sang nakapanimao sang patay nga sapata. Sang ginlantaw na sini ang ginhalinan sang baho, nakita ang patay nga baboy sa kilid sang Baguio River lapit sa Ilapuloyan. Kabaho, kay kadako sang baboy nga nakitaan sa suba nga galutaw. Sakit sa dugan, sakit sa ulo. Posible sunod sa LGU nga sa kaiping nga barangay lang naghalin ang mga baboy. Doon nga City Veterinary Office, gin-recover nila to ang nakita nga baboy nga nagbalik-balik dira sa Baguio River. Protocols no sa mga balatian nga parehas sina gina-require gina nga kutkutan gid supposedly kang ilubong no. Naglabot na sa Shin ka mga baboy ang nagkalamatay sa Baguio City apang wala pa sang kumpirmado nga kaso sang ASF. Sa Bacolod City, napulo na ka mga baboy ang na-record nga napatay. Bangod sa kumpirmado na nga kaso sang ASF sa kaiping nga mga kabanmuhanan, hugot ang inspeksyon sa ginapasulod nga pork products sa syudad. Magluwas dire, plano sang LGU nga magpahamtang sang 13 ka border checkpoints. Upod kay Herald Eka, Eileen Pedreso ang naga. Ratsada!